Hello mga katmates! Ako si Father RJ Palmos, kagita naman nagapadayon sa aton programa sang Istorya Sagrada. Ang aton topiko para sa sininya adlaw, amo ang istorya tuhoy sa pagtabok sang mga Israelinhon sa mapula nga dagat kag ang pag-ulan sang mana gikan sa kalangitan. Tang ginbayaan sa mga Israelinhon ang Ehipto, wala gid sila ginbayaan sang Dios. Ang mga Israelinhon padayon nga ginatuytuyan, apang padayon man sila nga nagareklamo. Sila nagasiling, gani ang mga Ehiptohanon nagsiniling. Ano man ining aton ginhimo nga agintugutan nato ng mga Israelinhon sa pagpalagyo halin sa ilang pagpakaulipon sa aton. Ginaman ni Paraon ang iyang mga karwahi kag mga sumulunod kag mga soldado kag ila ginlusob ang mga Israelinhon. Ila naabutan sila ang mga hangaway nga mga Ehiptohanon samtang ang mga Israelinhon nagatabok sa mapula nga dagat. Sang nagahinampot si Paraon, nakita sa mga Israelinhon ang mga Ehiptohanon nga nagapadulong sa ila. Tuman gid ang ila kahadlok, ang Ginoo nagsiling kay Moises, nga abala nagpanawag ka sa akon. Singgana mga Israelinhon nga magpadayon sila sa paglakat. Ibayaw ang imo sungkod, kag untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat sa pagpihak sini. Agud nga ang mga Israelinhon makatabok sa dagat nga nagaagi sa mamala nga duta. Gani ginuntay ni Moises ang yakabot sa ibabaw sang dagat nga mapula kag napihak ang tubig kag sa mamala nga duta nagtabok ang mga Israelinhon. Ang mga Ehiptohanon upod ang tanan nga mga kabayo ni Paraon kag ang iya mga karwahe kag ang iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo nag-agi man nga nagalagas sa mga Israelinhon sa tunga sa mapula nga dagat. Karon ang Ginoo nagsiling kay Moises, untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat, kag ang tubig magauli sa mga Ehiptohanon, kag ang ila mga karwahe, kag sang ila mga soldado nga nagasakay sa kabayo. Gani ginuntay liwat ni Moises sang iyang mga kamot sa ibabaw sang dagat, kag sang pagkaaga ang tubig nagbalik sa yakinaandan nga lugar. Nasugata sa mga Ehiptohanon ang tubig sa ila pagtinguha sa